Ang libro sa mga Salmo dako gid nga bulig sa aton hindi mapahayag, hindi malitok, hindi mahambal nga mga punto, mga pangamuyo nga halin sa aton tagipusoon. Ini nga mga sinulatan dako gid nga bulig sa aton nga pagpangamuyo dira sa Ginoo. Ang pagtuon sa simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon, pagtungkad sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department, ang isa ka Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako, si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host sa sining programa diri sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa CPAC Alegria Murcia Negros Occidental Philippines. Ang akon duwa ka mga resource persons, o ang aton nga mga resource persons, mga kauturan, akon ginpangabay si Doc Victor Montaño, ang aton nga dean sa School of Theology diri sa CPAC, tungod kay ang iyang thesis sa iyang Master of Religion is about the Book of Psalms. So siya ni permi nga aton imbitaron mga kauturan to give good insights, madalom-dalom nga pagtungkad sining aton nga pagtuon about the Book of Psalms. Ang ikaduha nga ako na imbitar mga kauturan, permi ninyo mabatian, permi ninyo makita si Sir Matt Legrea, isa siya sa aton mga estudyante diri sa School of Theology, diri sa CPAC. Kabay pang pinagi sa ila, we can learn some more about ang aton nga pagtungkad sang libro sang Salmos. Doc Vic, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Doc. Thank you for inviting me here again. And may the Lord will bless us in our program today. Kaya ang aton nga mga viewers man, may the Lord will bless you. Yeah. Sir Matt, good morning. Mayong adlaw, Pastor. Doc Vic, mayong adlaw. Kag sa aton kauturan, kabay nga sa aton nga pagtuon sini, maga-enjoy kita kag makakuha kita sa mga lessons nga ma-apply naton sa adlaw-adlaw naton nga pagkabuhi, especially in the context sa mga pag-antos. Yes. Mga kauturan, aton na induko ang aton mga ulo sa hindi pa kita magpadayon sa aton nga pagtuon. Salamat Ginoo nga ikaw upod namon. Salamat nga imo kami buligan sining pagtuon karon namon sa libro sa mga Salmos. Ginatugyan namon ini nga pagtuon Ginoo sa imo mga kamot. Kabay nga ang balaan nga espiritu magadihon sa amon mga pangunahuna. Hindi lamang kami kundi upod man ang mga nagatuon upod sa amon, ang nagapamati kag ang nagatanaw sa ila nga mga social medias. Salamat gid nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Akon makabayon si Sir Matt sang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa sinulakan ni Lucas kapitulo 11 bersikulo 1 nga nagasiling, nagapangamuyo siya sa isa ka duog, kag sang naguntat siya, ang isa sang iya mga gintutunan nagsiling sa iya, Ginoo, tudloi kami sa pagpangamuyo subong nga si Juan nagtudlo sang iya mga gintutunan. Yes. Mga kauturan, ang aton nga leksyon sa sini nga semana halin sa Enero 6 to Enero 13 teach us to pray. Ang kabahin gyapon sa aton nga tema sa sining quarter, the Book of Psalms. Okay. Doc Vic and Sir Matt, ang aton nga sadsaran nga teksto nga ang mga disciples nagpangabay kay Jesus
Lord, Master, Rabbi, teach us how to pray. Isa sang tudlo sa ni Jesus is from the Book of Psalms. Dukbik, nga ang Book of Psalms, ang isa sa mga major nga mga gintudlo sa ang Ginoo sa iya nga mga disciples. Thank you, Doc Tamado. Psalm is an anthology of praise. Ang tanan nga paghatag na pagdayaw, pagsalig sa Ginoo, ara nakabutang sa Psalms. It's a hymn book. Silingon nga daw church book or song book, church signal nila. But it's not only that, ang Book of Psalms is also a prayer book. So ang tanan nga pagpangamuyo sang mga katawhan sa Ginoo, halin sa kay Moses pakadto sa kay David, even pakadto man dito sa pagkapukan sa Jerusalem, ara nasulat sa sina nga collection of books in Book of Psalms. So tama gid ka importante kay ining Psalms, it really shaped the life of the people of God, especially Jesus Christ. I believe nga si Mary gitudloan gid si Ginoong Hesus ang pagpangamuyo pinaagi sa pagbasa sa Book of Psalms, pinaagi sa Salmo. Although wala kita sa mga record, but this already part of their tradition, part of their culture na tudloan ang kada Israelitas kung paano sila mga muyo sa Ginoo, and the Book of Psalms really helped really them a lot. Yeah. Ano pa nga aton mapaabot sa sining simana, sir? Mangluwas ba lang ang libro sang Salmo nagatudlo sa aton kung paano kita magpangamuyo, but yet because they are sacred scripture, nagaalaw man ining libro sang Salmo nga ang Dios maghambal sa aton. Yes. No? And kung aton ini nga basahon ang Salmo, they are full of raw emotions, calm reflections, madamo-damo kag may mga deep nga mga wisdom nga makuha naton diri kag magluwas nga naga-provide ini siya sa aton kung paano mag-pray, naga-provide ba ini siya sa mga words nga hindi aton ma-express sa aton lang. Meaning abi ko gani iya ang pagpangamuyo kung ano lang ang mag-abot sa imo, pero dili sa aton nga teksto abi ga patudlo sila mo, meaning kinahanglan naton nga praktisan o kung tun-an kung paano kita magpangamuyo. Kag above all mga pastor, ang Salmo nga ini nagaalaw ini sa aton nga magpalapit sa Ginoo sa kung ano ang aton nga sitwasyon current situation. Kanami ginabalang pangamuyo naton nga kung sa out of words kita. Amo na bisan pastor nako, there are times nga ma-out of words ka bala, mambal nga, inabalang ginatawag ni Solomon nga, words fitly spoken is just like an apple in the picture of silver. Yes, nga, nami gidi ang right word nga mambal mo. Di kung kaysa maalang-alang kita, hindi kita na makakuan. Pero ang libro sang Salmo, may ara nga, sakto nga, kung anong ginatuyo sa aton puso, sakto ang iya mahambal out of the abundance of heart. Yes, no? Kung maghambal kita sa pangamoy, Doc, it has to do with relationship. A deep kind of relationship between God and His people. Kay pinaagi sining prayer life, expression of prayer, ginahambal sang tao kung ano ang ara sa iya dito sa pakato dito sa Ginoo. So iya nga ginapakita kung ano ang unod sang iya nga kinabuhi dira. So pinagi sini ang Salmo, pagbasa nato sa Salmo ato na makitaan kung paano ang mga katawhan sang Ginoo nag-ekspresa sang ilang hanuot nga relasyon dira sa aton nga Dios. Okay, yeah. Sir Matt, unahon tayo sa Sunday, fostering the use of Psalms and prayer. Si Santiago sa James 5 verse 13 naghambal in trouble, yes, ang iya nga hambal, pray. Okay, if happy, sing. The praiseless. Ano ini ang relation sa Book of Psalms? Ay sa abisang pinakadako nga mga rason kung nga naga-struggle kita pala, Doc, sa pag-pray. It's because we don't feel like we know who is it we are praying to. Kasi hindi aton pala makilala ini pa. Pero no, sa aton nga mga sitwasyon kung kaysa kapin pagid ko nagka-suffer bala kita, no, hindi naton makita ang Ginoo, or daw seemingly nga hindi naton siya mabatian nga kaangay nga naga-istorya kita sa kapwa naton nga tawo, pero
paagi sa pagbasa sa sining salmo aton mabatyagan no nga ang Ginoo ya gali malapit sa aton. No, pero ako personally abin sang wala pa ko nagbasa gid sining lesson naton dok. Daw magbasa ko sang libro sang salmo daw kapasive lang sa akon. Tapos kung kaisa nagkakadulaan ko gana kay tungod nga in poetry bala siya tapos malagwa pero gintry ko nga i-read ini nga thoughtful nga pag-read tapos prayerful nga pag-read ini nakarelate ako sa mga sitwasyon diri nga naga-reflect kali ini sang realidad nga nagakatabo mismo sa kabuhi isang nagsulat nga ini. That's why nga in order for us nga ma-foster naton ang use sang psalms ini sa aton adlaw nga pagkabuhi kinahanglan nga mag-devote kita sang time tagsa kaadlaw sa pagbasa sige. Yeah. And that's correct. Yes, Doc B. I agree, Doc, with Matt. No? You know, ang Psalms is a kind of a book that would help us reflect reflect really our relationship with God. Muna kung maghambal ko kung magabasa kita sa Psalm aton nga ginapamalandungan kung ano ang kaayos ang Ginoo sa aton. Kag kita naga-reflect sina, naga-respond kita. Do kaangay nga according to our lesson nagahambal siya gina-ruminate naton. Ginausang ang rumination bala the way ang daw gina-grind ginato ang sapat ang karabaw magkaon nga ginausang makuwagid ang tanan nga nutrients amo na siya ang kuan ang Book of Psalms although poetic siya but it really helps us how to reflect and respond to the way God has led us in our life. Pag ini nasulat ni ginsulat gid ni sa mga katawhan sa Dios ini nga mga reflection ining ilang responses sa Ginoo. Yeah. Pareho bala Sir Matt Doc Big ang aton nga pag describe sang pagkagamhanan sang Ginoo. Kung isa ka kabos aton nga words to express the power and the goodness, the influence, ang kagamhanan sang Ginoo. Ti ang libro sang Psalms as what Sir Matt and Pastor Vic said nga ini ang Psalms actually iya sa Ginoo ni pululungon ni sang Ginoo nga ginhatag sa mga manugsulat for us later generation to be able to use nga ina nga mga words fitly spoken na mahambal naton kay ina amo ang ginapaabot sang Ginoo. Pareho bala kami rin sistemado. Kabalo man siya nga, kabalo ko nga palanggay ako. Pero kung isa ka dimandagit ko, nga ihambal nga palanggam ko, ay amuna ang akong ginapaabot. And that's it. Kabalo ang Ginoo nga palanggatas siya. Pero kung isa hindi na ito na-explicar, so the Book of Psalms, ang daw ginduhol sa Ginoo, daw feed sa Ginoo for us to be able to express how good God is. Yes. Kung kisa bala pastor do kay kung when life is confusing ang aton nga prayer daw ka confusing man. Pero kung basahon naton gali ang sang nagapander gid kita makita aton nga si David kagang iban pagid nga psalmist sini kung sila angry, kung sila naga-anguish, kung sila naga-grieve, pero ang ilang nga mga salmo in the end naga-reflect man gyapon sang kaayos sang Dios. No naga-suffer sila sa una pero ang totality ya bala nga ginabalik man gyapon nila ang pagdayaw kag ginatan-aw nila kung daw ano kaayo ang Ginoo sa ila sa piyak sa mga sufferings nga ina. Yeah. Ang aton pagpasalamat, ang gahog wisdom and guidance nga pagpangamuyo, and then ang aton lament. Ano ganitong lament? Panalabiton. Panalabiton sa Ginoo. Yes. Haragid makita sa Book of Psalms. Okay. Sa aton nga Vic, sa aton Monday, trust in times of trouble. Anong imo diri nga sapuan? Ang sapuan ko, ang example nga ginhatag sa aton nga lesson ining Psalms 44. Psalms 44. Makita naton diri kung atong basahon, kung atong basahon ang Biblia nagahambal siya. Awake, why do you sleep, O Lord? Arise. Ginapakita nga really ang psalmist is in trouble. Kaya iya nga ginapukaw Ginoo. God, awake, why nga katulog ang aton nga lesson nagahambal man siya. You have severely broken us in the place of jackals. Imagine. Ang picture bala and covered us with the shadow of death. Ini nga mga butang nagapahibalo lamang that really the psalmist ang nagsulat sini is really experiencing trouble.
may ara sang ginatawag nga suffering, may ara sang despair nga gina experiencehan. Usually ang masami naton na dok nga kung may ara kita sang problema aton lang i-personalize na. Hindi na nato na express daw mahuya kita nga ipahibalo ini sa Ginoo. Pero ang the book of Psalms naghambal gid sa aton, we need to express Yes. kung ano ang ara nga Sa libutod sa aton. sa libutod. Alibutod. Libutod. Sa aton kasing-kasing. Ipautwas, we need to be engaged in this dark side of life of our life. I-expressa nato sa Ginoo kay ang Ginoo gid siya gid sarang gid mamati sinikag nakahibalo siya sang aton nga deep emotions involved when we are in trouble, when we are in despair and suffering. Yeah. Kaya ginabalang kanami isang punto mo nga ang halin gid bala sa libutod aton gid ma-articulate ano nang sa Ilonggong articulate mapautwas ang sakto gid nga pagpautwas. Yeah. Sir. Okay, manami. Thank you, Doc Vic, no? And Pastor. Nga, ang libro sa Salmo, particularly sa chapter 44 nga ini, nagabulig ini sa aton nga ma-express naton ang pain, at the same time, ma-express naton ang pagsalig sa iya. Kay ginbasa ko ini kagina, ang sa verse 22, bala nagambal nga, yet for your sake, we are killed all day long. We are accounted as sheep for the slaughter. Makita naton diri nga sa pihak sang mga pag-antos nga ini, pero si David faithful man gyapon sa iya Ginoo, and ang namian ko diri nga words is for your sake, no, is very important word nga. It means that they suffered in faithfulness to God and because of their faithfulness to God. Pero kung balikan naton ang una sini ang verse 6 sini hambalya, I will not trust in my bow nor shall my sword save me. Si David bala nga speaking on behalf of Israel, no, gin-assure ni David that God, ang gin-assure ni David sa Dios nga ang ila pagtuo kag pagsalig dira man gyapon sa Ginoo kag hindi sa ila kaugalingon nga kusog. Meaning naga-look forward man gyapon si David nga sa piyak sa mga pag-suffer nila sadto, naga-look forward man sa gyapon nga ang Dios maga-deliver sila. And actually gani gin-quote ini ni Pablo mo sa may Romans chapter 8 nga wala sa makasipirit sa aton sa gugma sang Dios, bisan pa nga ano nga pag-antos ang aton maagyan, wala sa makapugo nga mangin conqueror kita upod sa Ginoo nga ina. And that's it. Dok, ara bala lesson din sa aton. Usually, kung ara kita sa trouble, kung ara kita sa suffering, midst of suffering, at ang aton tendency bala is to look back sa aton nga ginagihan, past tanan nga past life nga ara ba naka-focus ang aton nga butang sa pag-antos. Pero basahan nato ang Psalms 44, wala siya naghambal dira na. I agree with Matt nga sa tapos nga ekspresar ni David ang tanan nga mga problema sa iyang kinabuhi, yara ang future nga outlook niya. Kag inang future nga outlook amo dira ang importante sa lament, ang trust. Kay bisan pa ara siya sa lugar nga nagaantos siya ang iyang hope yara sa Ginoo nga manluluwas nga magaluwas sa iya. Karami Doc Vic mga sermon. Nga, mga utod bala, sa tapos naton na pagwa ang aton mga hibubunot. Okay. Ang aton nga mga negative feelings, kaya nga aton mga misunderstanding sa Ginoo. Daang kanami bala nga after we have spoken this out, ang aton nga pagsalig ara ginbutang saya. Bala ka na, natapos na ko ang balikaw na. Daw mo na ang sitwasyon. Yeah. Sa Psalms of Despair, sermon, ano ang imo natulupang dati? Kanami lang bala kay gin-start ni David bala nga, my God, why have you forsaken me? No, kung baga negative siya nga ara gid sa suffering, pero gintapos ini David, I will declare your name to my brethren in the midst of the assembly, I will praise you. Yeah. Kanami bala nga bisan ano ang nagakatabo sa ila nga kabuhi, sa gihapon ang ila nga focus ara sa pagdayaw sa Ginoo. Ara ang ila nga pagsalig bala nga even in this extreme distress nga ini, wala gid nadula ang faith ni David gani bisa or wala gid siya na fall into complete hopelessness bala. Nga kumbaga nagatanaw gid si David ya sang possibility nga matabo sa iya nga kabuhi because of his God, no? Because bal-an ni David nga kun ano ang pwede nga mahimo kag mabulig sa ila sang ila Dios kani nga ang ginobra ni David, he turns to God as the only one who can help them, no? Si David, but you, O Lord, do not be far off.
oh you my help, come quickly to my aid. Kanami ibala katama nga sa aton man, kung ano man ang aton nga sitwasyon, especially sa context sa isang suffering, we must never stop praying even in our deepest distress. Yes, and that's correct. And then, amo na bala kay ti after sina daw masiling bala naton ining mga idiom o kung mga sayings nga at the end of the tunnel there is light. Yes, Doc Vic, anong imo nga? Kanami sining song sa gamit niya nga pangamuyo sa aton nga Ginoong Hesus. Isang ara siya sa cross sa Doc amo ni ang prayer ang prayer sa aton nga Ginoo. My God, why hast thou forsaken? Why hast thou forsaken me? So, mutsilingon ang atong Ginoo Jesus, well-versed ini nga ako. Well-versed ini nga songs. Times of despair, amo ni ang source ang strength sa aton nga Ginoo Jesus. So, amo man na ang sa aton. Sundon man naton na apang hindi lamang naguntat dra. It does not only end in despair. Kay naghambal man ang psalmista that I will praise you, Lord, in spite of this despair. Amo na ang kanami. Mga utod bala, kung aton bala ni take advantage of the book of Psalms, mangin pariyo kita sini sa kay David, mangin pariyo kita sini sa mga nagsulat sa Salmo, nga may mga hibubunood sila, daw may kaakig man sila sa Ginoo, nga daw ginbayaan sila, but yet in the end, ara lang gyapon ang pagsalig, kag ang paglaom sa Ginoo nga, ti wala man kita sa ibang katuan, siya lang mangyapon. Yes, ang Doc. movement bala sang life, sang experience sang psalmist, Doc, nga kung may ara sang mga problema sa kinabuhi, it doesn't stop right there sa problema lang. May ara bala sang movement bala from despair, from suffering, from trouble to praise. Amo bala na to trust, no? Amo nga dapat nga movement man nga dapat naton ma-experience sa aton nga kinabuhi. So, masami kung may problema ko, mumuk-muk lagi ko kung ako iglamuray sa ako nga problema. Kung isang iba nga tawagan yun, pakamatay na lang tungkol sa problema. No, kung wala na gid sang solusyon. Pero naghambal ang aton nga lesson. May ara sang solusyon. Sundo na to ang solusyon sa Biblia. Despite nga ara kita sa problema, praise the Lord. Praise the Lord. Mga utod, yes. Sa aton nga nagaproblema, sa aton nga damo, sang ginadakakwat nga bugat, the book of Psalms will help you, sir. Hindi kali maayo, Doc, nga ikumkumon lang naton ang aton nga mga hibubulot. No nga kay may nabasa bla ako nga kung ginakumkum talang ginakimkim na aton hibubulot, manginslave kita sina mitras tanto sang aton nga balatyagon sa aton nga emotion nga ina. And si David nung kanami siya because he was not afraid to express his emotions, ang iya nga kahadlok, ang iya nga kasubo, ang iya nga anxiety, kag sa iya nga joy, no. Gina-express ini tanan-tanan ni David sa Ginoo, poured out ni David ang iya nga tagipusoon sa Ginoo. Kag kun ma-meditate kita sa amo ni blang mga inspirational prayers nga ginsulat sa libro sang Salmo ngani, we will see that in the end, no, David always found strength and comfort in God as he was able to express hope and trust in Him. And that's correct. Kari sa aton nga Wednesday, from despair to hope. Kag ini ang aton nga leksyon daw na focus sa Psalms 13. Verse 13. Oo. Nubo lang ni ka mga verses. Akon basahon kadali lang Ginoo. Tubtob san o bala o Ginoo. Kalimtan mo bala ako sa gihapon. Tubtob bala san o nga lipnan mo ang imo namong sa akon. Tubto balasan o nga mag hinunanon ako sa akon kalag. Ka nga may kasubo sa akon tagipuson sa bugos nga adlaw. Tubto balasan o palabawon sa akon ang akon mga kaaway. Daw bananambiton nga yes, Doc Vic, ano ni imo? Daw ginabasol. Ginabasol niya dali. Tutubalasan, how long, O Lord, will you forget me forever? What's it yun? Ikalimtan na siya sa inyo, forget me forever. Iya nga ginabasol dali ang gina-picture out ko bala. Ginabasol niya. Tungkol sa experience nga, iya nga
nga iya nga ginabatsyagan. Valid gali ni Doc. Ganay no. Valid Pwede siya. gali na ngayon. Pwede na pwede. Ihambal Lord, mong imuburot mo. nga ginamuni mo kasi ni man nga daw kuan man sa Sobra naman. kasubra na ning imo nga ginahimo sa ako no daw sa ano pa ni matapos ining imo nga mga gipadala nga pag-antos kaysa bala da sa Pinoy da mahuya man kana ano ginabasa mo nang Ginoo pero it's a valid expression Yes. mas maayo na siya nga ma-express nato sa Ginoo pero kinahanglan hindi lang mag-untat dala kay nga man ang Psalm 30 naghambal but na I have trusted in your mercy I will sing to the Lord because he has dealt bountifully with me. Yeah. Bountifully, wala mong pag-antos is a bountiful blessing for the psalmist. Isang blessings wala natin, daw isang blessing na positive lang. No. For the psalmist, negative things that happen to him is a bountiful blessing. That's the time nga mapalapit pag siya sa Ginoo. Kung makilala niya pag ang Ginoo nga nag-fulfill, nag-redeem sa in the midst of that suffering and trial moments in his life. Inibala ang word nga bat, apang sa Ilonggo. Nagaliwat, naga-change totally sa picture. Kagwapa si mo, apang. na. Tiyan mo man idaw ginbasol, mga Ginoo, nga harlong, sano pa Ginoo, ni matapos. Apang, sa versikulo 5, apang nagasalig ako sa imo. Yes, sir, man. Kanami lang kay bisan pa nga wala din David na fully understand kung nga nagakatabo ina mga buta nga ina pero at the end hasta matapos ang chapter ini ginmaintain ni David ang iya nga trust sa Ginoo. Yes. Naga-rely perbi si David sa unfailing love sa Ginoo kag naga-rejoice si David sa iya nga salvation. Meaning every time gali pastor nga maka-experience kita sa amuni nga mga sufferings nga ini ang number one gid nga himuon naton i-recall naton kung daw ano kaayo ang Ginoo sa aton no agud to nga ma-express naton ang aton nga pagsalig kag hindi kita madula bala sa di kita madulaan sang positibo nga pagtan-aw nga sa piyak sa mga negatives nga ini may ara man gyapon nga positive nga effect sa aton kung magsalig lang kita sa Ginoo naton kag ang Salmo 3 nga ini nagaumpisa siya sa note sang sorrow pero nag-end siya sa isa ka joyful nga song ni David meaning sa aton nga kabuhi no ang pagduha-duha nato nagadala sang kasubo pero ang pagtuo nato nagadala sing pagdayaw sa Ginoo. As what I've said, Doc Beck and Sir Matt, nga ang salmo halin sa Ginoo ni. Na tiginatudluan kita sa Ginoo nga yes, wala problema nga ipautwas mo ang tanan mo nga mga kasakit, ang tanan mo nga mga disappointment kag mga desperations. But still always remember I am there and there is hope. So amo na ang aton pamagi to use the book. Kanami bala sang style sang revelation sini kay mensahe ni halin sa Ginoo. Pero gingamit niya bala ang experience sang tao. Gingamit niya ini para makahatag siya sa mensahe. Makarelate man sa aton. Makahatag siya sa mensahe sa aton. Usually ang revelation sa Ginoo mapakita na vision, dreams, di ba? Vision, dreams o kisa theophanies. Pero iniya lain ni siya pinasahi kay experience siya sang tao mo gingamit sang Ginoo para ma-reveal niya kung ano ang tinutuyo niya para sa aton. Yeah. Gusto sang Ginoo nga ipaybalo sa aton nga ang iyang ginpanggamit nga mga sa una mga tao is just like us. Nga kung anong ilang kadalagan, anong ilang kaperdiyan, and then in the end nagmadinaragon sila. That is the same as well. Ari kita sa Thursday last restore us again. Ano ni Sir Matt ang imo din na kuha? Ang context diri sa may Salmo 60, chapter 60 nga ini nga daw if in some way no nga daw ginko sang Ginoo bla ang defeat sang Israel nga napirdi ang Israel but bisan pa nga napirdi ang Israel nga ini wala ini nag-discourage kay David sa pag-ayo sa Ginoo nga i-restore sila kag ang tinaga bala nga ang phrase bala Doc nga restore us again immediately nagahatag ini sang hope sa bilog ng Israel hindi lang sa kay David when we say nga kung mag-pray kita nga Lord restore to me kung ano ang nadula meaning may ara kagid nga hope nga lauman nga ang Ginoo gid nga magabalik sila sa aton kag di hindi gini mag-failure ang Ginoo the only thing nga ang nadula ina siguro kay we just took it for granted. Tis lang kinahulamon ko anay kidaway ni mong ipabayaan mo ran pray uli kuni sa imo. Kung makamarasmas kita nga we are ready again to receive and be ano ni nga mangin mataguan naton mas toward kita sina ang mga pagpangayo ibalik na sa Ginoo.
Yes, Doc B. Ang Psalm 60 naghahambal sa aton kung anong kahimtang sa isang relasyon sa Israel sa katawan sa Ginoo kag sang Israel. Naghahambal diri that they are what they are mine. Gilead is mine, Manasseh is mine. Okay? Naghahambal siya. Amo nang klase nga relasyon kag hindi lamang they are the beloved. They are the beloved of the Lord. However, ang psalmist naghahambal, you have broken us down. Anong cause ang ilang brokenness? Ang psalmist naghambal, you Lord, you are the one. You are the one. You have displeased us. And so restore us again, O Lord. So muna ginahambal niya. You, O Lord, who cast us off. Give us help from trouble. Okay? So diri nagapangamuyo ang psalmist that these things really happen, and these things that happen that's happening to them is really beneficial for them. Ang aton nga lesson nagahambal nga importante man ini ara sa brokenness sa aton nga kinabuhi kay nga it will help us aware of suffering, and then aside from that tungod kay aware kita sini may ara man kita sang ginatuog nga compassion toward those who are suffering as well. So, nag-suffer kita. Atong mag-suffer man, maka-express kita sang kaluoy sa ila. Sa ila. Matudamik dugang ko, Pastor Vic, nga may duwa ka mga benepisyo nga ako nakita sa atong leksyon, Sir Matt, sa aton nga pagpalanambiton. Number 1, made us aware that suffering is part of life. Oo. Nga hindi kita ikapalagyo tungod sang sala alin sa aton unang ginikan. And we have to face it. Kay kung malagyo kita, kag matalikod kita, perdegid kita, we have to face. And then ikadua, nagatudlo sa aton nga magbinatsagon sa imong ginambal para sa iban. So, amo na nga isa ginatagaan kita sa Ginoo sang mga kapipitan kag mga kasakitan for us to be able to learn. Mga utod, yes. Kung nagasuffer bala kita, Doktor, though normal na nga ang words nga gawa sa aton baba are Psalms of Lament. Pero hindi nibot silingon niya nga kung wala na kita nagasuffer, hindi na ni magwa sa aton bibig. Kay bisan pa nga nagasuffer kita, nagahambal mo gani, Dok, nga naga-remind ini sa aton nga maging compassionate kita sa ibang tao. Kay bisan pa naga-rejoice kita, tandaan gid naton nga may mga tawo nga nagasuffer man. Let us pray for them. Nga nagka-suffer sila. And that's correct. Mga utod, way na kita pa na natapos na gid. Damo pagitan isang aton nga i-share sa inyo. Apang mga utod, ang punto lang gid nga kanami gali isang libro sang Salmos. Kamu nga wala pa naka-experience kabay pa, inyo take advantage, okay? Sa inyo mga kauturan nga, hindi pa kabalo magpangamuyo, kay sa nadlo kita pangamuyon publicly. Try to read the book of Psalms and you will be able to learn further how to pray nicely before God. Ako na lang pagkabayon si Doc Vic sa iyang last word. Psalms of Lament is a valid expression of hope diri sa katawan sa Ginoo. Sa pihak sining suffering, mga despair nga ilang batyagan, yara dara ang may ara sa pag-asa para sa ila. Kag ini nga pag-asa nagasandig sa ilang nga pagtuo sa atong Ginoo manluluwas nga amo lamang ang magaluwas sa ilang problema. Yes, Sir Matt. Sa aton nga kabuhi, may ara mga time nga ara kita sa lowest point sa aton nga kabuhi. And kung mag-abot man ina, hindi kita magkalipat ng magpangamuyo sa Ginoo kag hindi kita madulaan sang pag-asa nga magpanawag sa Ginoo. Kay ang tagsa naton kapag pangamuyo naga-strengthen pagid ini sang aton relasyon sa aton Dios. Amen. Mga utod, kanami isang aton natunan sa libro sa mga Salmos. Magtudlo sa aton paano kita magpangamuyo. Kabay pa nga, we will avail, we will take advantage. Mga kauturan, basaw na tong libro sang Salmo. Makabulig dako sa aton relasyon. Kaglabi na gid, paano kita magpangamuyo, magtuad sang aton dinagipusoon nga mga pangamuyo, mga utod dira sa Ginoo, and God will bless you and also will bless us all. Sa hindi pa si Sir Pastor
Montanyo magapangamuyo sa liwat. Akon ginapasalamatan ini atong mga sponsors, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, ang mga magulutod, Alex Federo and Gina Federo Ilumer, ang mga magulutod, akon mga palikisahan, Marlene Anneli and Jimmy Trino, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Rosalina Hebieso, Marlubel Hirota Lurin, ang Diyos magpakalayo sa inyo, sa inyong pagsuporta sa aton programa, ang Pagtuon Subong. Yes, Dr. Okay, mga muyo kita. Ginatag na mo ng pagdayaw sa imo Ginoo because out of the experience sa mga psalmist sa Book of Psalms, Lord, ginapakita lamang nimo sa amon na kami mangianis sa amon nga feeling dira sa imo. And we need to express this, Lord. Yes, Lord. Tungod kami nakahibalo nga ikaw sarang nga magpamati sining mga eksperyensya nga amon na batyagan. Apang buligi kami Ginoo. Nakaangay man sa psalmist nga mapakita namon ang amon nga pagtuo, pagsalig dira sa imo. Nga ikaw lamang amo ang amon nga dako nga manluwas nga mga bulig sa amon sa mga problema ang amon na batyagan karon. Kabay pa Ginoo ikaw mga bendisyon sa amon tanan labi na sa amon mga viewers. In Jesus name we pray. Amen. Amen.